Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippines Standard Time, 6:05. Ang Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Desyembre 29, 2020. Makita nyo na live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal.
JO employees sa gobyerno probensyal magabatos ang 3,000 pesos nga gratuity pay. 66 ka lugar sa Bacolod gindesignar bilang Community Fireworks Display Zone. Sa balita national, rekomendasyon nga travel ban sa 20 ka mga pungsod hindi pa pinal sunod sa DOH. Phase 3 clinical trials ng Johnson sa Pilipinas aprobado na. Kag sa atong balita international, Phase 3 trials ng Novavax nag-umpisa na sa US kag Mexico. Sa sports balita NBA, ginpapanaugan sang $50,000 nga penalidad si Darrell Morey sang Philadelphia. Ag sa atong balita entertainment, Kim Chu ukon na pasalamatan ng boyfriend sa pagtuman sa iyahandom nga bakasyon kaupod ang pamilya. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Balita, Evening Edition. Aksyon Balita, Evening Edition. Lasay sa 14 Aksyon Radio Philippines Standard Time, kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginanunsyo ni Governor Bong Lacson na paghatag sang 3,000 pesos nga gratuity pay sa mga job order kon JO employees sang gobyerno probensyal sang Negros Occidental. Inikadungan man sa pagmanagtag sang gift pack sa mga JO bilang pagpasalamat sa maayong nga trabaho sa tagsan nila ka mga assignment. Naibaluan nga wala malakip sa mga ginatagan sang benepisyo subong holiday season ng mga JO employees. Ang one-time gratuity pay sa mga JO ang nabasiman sa Administrative Order No. 38 nga ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Negros Occidental ang may kapin 600 ka mga JO employees. Samtang sa syudad naman sa Bacolod, ginaprubahan sa sangguniang panalawigan ang 42 million pesos nga supplemental budget sa katapusan nga virtual session para sa 2020. Sa virtual deliberation sa SP, ginaprubahan ang 42 million nga supplemental budget, 21 million diri ang para sa gratuity pay sa mga contractual kag job order workers, samtang 21 million ang para sa expropriation o road expansion project para sa masunod nga tuig. Ang pondo ang gikan sa savings ng syudad pagi sa vacant positions humalin Enero 1, 2020 tubtob Oktubre 31, 2020 kag iban pa nga maintenance and other operating expenses ng SP. Suno kay Councilor Cindy Rojas, ang chair ng Committee on Finance and Appropriation, makabaton sang 3,000 pesos nga gratuity pay ang contractual o job order workers kung nakatrabaho sang kapin 4 ka bulan. May gratuity pay man nga 2,000 pesos nga pagabatunon ang mga nagtrabaho sa masobra 3 ka bulan pero manubo sa 4 ka bulan. 1,500 pesos para sa nagtrabaho sa masobra 2 ka bulan pero mas o manubo sa 3 ka bulan. Isa naman ka 1,000 pesos sa mga nagtrabaho nga o manubo sa 2 ka bulan. Ang paghatag sang sining nga benepisyo ang base man sa bando ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa dugang pang balita lokal, nagalaom sa Negros Occidental Governor Bong Lacson nga hindi maglain ng buot sa mga empleyado sa gobyerno probensyal sa pagabatunon nga Service Recognition Incentive kon SRI. Inipatapos si palayag nga 1,700 kag hindi 10,000 pesos ang pwedeng mahatag bangod man sa kakulang sa savings sa personal services sa kon PS. Suno kay Lacson, wala sa poder ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-exempt sa SRI sa computation sang salary cap. Una dirigin pahang ni Provincial Administrator Attorney Refando Diaz sa second ngang savings sa PS mo lamang pwedeng makuhaan sang pondo sa paghatag sang SRI. Ang savings sa PS ang nagalambot sa 5 milyones sa pesos
Gani 1,700 lamang ang SRI nga mahatag sang probinsya sa masobra 3,000 ka mga empleyado sang gobyerno probinsyal. Ginaprobahan sa presidente ang one-time incentive nga tubtob 10,000 pesos bilang pagkilalaman sa performance sa mga government employees sa subong nga 2020. You know, I also inquired if the SRI can be exempted from the salary cap. Hindi gid pwede ko, no? It's not within the discretion of the president. The SRI was a discretion of the president, but to not include it in the computation of the salary cap. Nabataan si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Isa ka dako nga hangkat sa mga local chief executives sa Negros Occidental sa kabugusan nga 2020 ang pagtapna sa COVID-19. Inagin pahayan ni Governor Bong Lacson sa katapusan nga press conference sa Governor's Office para subong nga tuig. Sunod sa gobernador, ang pagpamtang sa nahaunang nga COVID-19 Molecular Laboratory sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sang Silay ang isa sa pinakadako nga nahimo sang gobyerno probinsyal sa tuig 2020. Dugang pa sang gobernador, ini ang una nga laboratorio nga napatukod sang local government unit sa Western Visayas nga nag-umpisa sa pag-operar sa Hunyo 1, 2020. Nagpasalamat si Lacson bangod apisar sa pandemya, nagpadayon sa gihapon ang pag-implementar sa mga programa kag proyekto sa bug-os nga probinsya. Well, I guess the challenge, not only for me but for all chief executives, was really COVID-19. Fortunately, here in Negros Occidental, we were able to establish the very first molecular lab by an LGU here in the region. Ang dugang pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Samtang nagapabilin sa gihapon nga mapag-on ng local political party sa Negros Occidental nga United Negros Alliance o UNEGA. Anong pasiguro ni UNEGA President Vice Governor Jeffrey Ferrer matapos ang asembleya sa partido nagligad nga Desyembre 19. Sunod kay Ferrer, may pila ka mga konsehal nga miyembro sa UNEGA ang nagsaylo sa ibang grupo, apang may 14 sa gihapon ka mga alkalde ang nagapabilin sa ilang partido. Magluwas ni may mga anay alkalde man ang padayon nga nagasuporta sa UNEGA. Gingklaro man sang vice-gobernador nga maayos sa gihapon ang relasyon sang UNEGA kag karibal grupo nga Love Negros Team nga ginapamunuan ni Governor Bong Lacson. Desyembre 18, 2020 si Lacson among nagpasumpa sa bagong opisyal sa UNEGA sa diin si Sagay City Mayor Alfredo Marañon III ang ginelihera bilang chairman samtang presidente naman na si Ferreira. 66 ka mga area sa syudad sa Bacolod ang pwede lamang nga palukpanukon na ginatawag ang Community Fireworks Display Zone. Sa datos nagikan sa tatapahan ni Executive Assistant Ernesto Pineda, 44 ka mga barangay ang mayara sa CFDZ, samtang 17 ka mga barangay ang wala. Ang barangay Sigang Airport ang may pinakadamo nga CFDZ nga may 5 kabilog. Sunod kay Pineda, bangod sa kakulang sa tiyempo sa pagpatagayon sa inspection sa otoridad, ang CFDZ hindi naligdan nga tuig amo sa gihapon ang ginusar subong nga 2020. Nagpanumdum sa Pineda nga ang barangay nga wala sang CFDZ ang dapat wala man sang palupok karon nga Desyembre kag pagsug-alaw sa bagong tuig. Ang listahan sang CFDZ sang kada barangay ang makita sa official Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon ang DTX 500. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one! Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. And good evening sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor sa mga nagkanilaing nga mga social media platforms ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. By the way, mabatian kami paagi man sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ibisitahin man ang amusin nga YouTube channel, search lang ang Aksyon Radio Bacolod kag syempre sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. This time, action na check natin ang comment section sa ating nga Facebook Live para abi-abihon kagi recognize ang naka-tune in na tonight karon nga Tuesday night no sa aton sini nga pagpangalagad sa aton sini nga evening newscast. Good evening kay Sir Alex Monteza, always present gate sa mga public affairs program sa DYEZ. Patami ako na lang abya naton nga gaupod sa kahanginan sa kay Engineer Jobel Katige kag Guillermo Gamo Clarito sa Barangay Buena Vista Ibong Pontevedra. Madamo gid ang salamat. You're welcome Sir Alex Monteza. Present ma'am si Ma'am Mary Jean Saludares. Good evening Action Ann and Dale. Good evening. Kag si Mama Homa Lumena Action An nga naka-tune in sa aton sininga pangalagad karon nga Martes. Sa aton nga mga member dira sa Energy Fans Club, good evening dira sa inyo sa ila President. Sa kay Dennis Tibor Roma sa ilang Vice President, sa kay Regent Tan Villalon kag sila man nga Secretary, kay Anthony Jones Savilo Ceblano, sa kay Bia Jonathan, sa kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Ma'am Yvonne Buecher, sa kay Ma'am Rose Guevara, kay Atia Kim, nalipat ko sa isugpon. Sa ulo ang listahan ba? Kasi ulo ko sa gaka-memorize na sa ngakon nga mind chart. Sana all. Anyway, thank you so much gada sa inyo nga pag-monitor sa subong nga gabi. And syempre, para sa ibang padaton nga mga netizens nga naka-tune in karon Tuesday night. Good evening kay Ma'am Jocelyn Liboon des Poho. Good evening Action Dale. Si Ma'am Donna Robles Prodigalidad. Robles Prodigalidad. Doko namin sulit-sulito sa iyong apelyido Action Anna. Donna Robles Prodigalidad. Balo kong ginasulit mo lang dang Donna Robles Prodigalidad. Good evening from San Diego, California. Stay safe and prosperous New Year to all. May Kasimanwa. Salamat gid. Good evening man kay Ma'am Ariza Lianes. May gabi Action Day kay Action An kag sa tanan nga nagapamati keep safe everyone. Kay Miguel Nambong, good evening Action Dale kag An. Advance Happy New Year kuno Action Dale. Sige, advance Happy New Year man dira sa imo. Ilang kay do na ano ning natabo sa akon. Kay Sir Martin Gonzales nga naga-monitor man. Sa kay Arizal Yanes nga nagapamati sa subong iya nga tinion. Boga busy Action Dale, abtik sila mag-message kay man kaginati wala ta sa sa kahanginan. Ti pasensya gid sa mga ka-action naton nga nagapamangkot kun nga due to to sa technical. Kabalo ka Action Dale kung anong rason. Hindi. I-secret ko lang karon si mo. Sige. May naghugpa nga pistis. Ginistorya, mala ni ginistorya lang ni Action Elmar sa akon. Walo ka. Tagahanda ka hint. Later Alibangbang. Butterfly. Sa ligubang. Ano mo? Sa laginto. Sa Sige, padayon lang sa pag-comment down sa yung mga greetings tonight mga ka-aksyon and by the way, sa may mga YouTube channel nila Sir Alex Montesa, Action Dale, good evening. Good evening nila. And by the way, sa may mga YouTube channels na mention na Aksyon Radio Bacolod, please subscribe and click that bell mga ka-aksyon para updated ka mo sa mga live streaming sa mga public affairs programs ng DYEZ. And I'm also on YouTube mga ka-aksyon na search lang John Dale Salazar. John Dale Salazar. And visit nyo lang and try nyo lang i-watch ang mga videos ko dira. And kung manamian ka mo, then click subscribe, like, and of course, bell button para
friendship kita sa YouTube, mga ka-aksyon. Sa kay Sir Michael John Season, pagidgali Action Dale, Aha. member ni Sasang Energy Fans Club. Sige, Sige, salamat. salamat. Standby na para sa mga balita nasyonal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas. Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time makakaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Gain klaro ni Health Secretary Francisco Duque III nga ang iya gin-anunsyo ang sa travel ban sa 20 ka mga pungsod nga may gin-report nga kaso sang bagong variant sang COVID-19. Ang rekomendasyon na palamang ka ginaulat pang pinal nga desisyon gikan sa Office of the President. Si Duque, Labor Secretary Silvestro Bello III kag Department of Transportation ang unang nga nagpahayag nga ang travel ban ang ginpasangkad sa 20 ka mga pungsod halin Desyembre 30 tutob Enero 15 tarong 2021 agod mapunggan ang posible paglaptas ng bagong variant sang virus diri sa Pilipinas. Apang sa news briefing ginpanugan ni Presidential Spokesman Harry Roque sa publiko nga maghulat sang guideline gikan sa Office of the President nga ginapaabot ipagwa man sa adlaw sang Martes. Klaro ni Labor Secretary Silvestro Bello III nga tugutan na mga returning OFWs nga makasulod sa Pilipinas apisar sa travel ban nga ginaduso para sa mga lugar nga mayara sa bagong variant sa COVID-19. Sa virtual press briefing, ginpahayag ni Bello ini ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte matapos ang travel ban nga gina-rekomendar sa iya sunod sa opisyal ang mga returning OFWs ang ipaidalom sa 14-day quarantine apisar nga nagnegatibo na sa COVID-19. Ginapaabot sang dole nga mayara pa sang 60,000 tubtob 100,000 ka mga OFWs nga magabalik pa sa Pilipinas. Sa dugang pang balita national, gain klaro sang Bureau of Customs sa BOC nga wala sang ahensya nakabaton sang formal nga komunikasyon angon sa importasyon sang COVID-19 vaccine nga ginhimo sang Presidential Security Group kon PSG kag kaso nga administratibo kag sibil ang ipasaka batok naman sa mga natungdan kun mapamatud-an nga smuggled ang bakuna. Sunod kay BOC Assistant Commissioner kag Spokesperson Philip Vincent Maronilla, ang tanyang COVID-19 vaccine nga nagasulod sa Pilipinas ang dapat mag-secure sang permits gikan sa FDA. Una gin Bulgara ni Presidente Rodrigo Duterte nga may mga Pinoy lakip ng miyembro sang militar ilabi ng PSG ang nabakunahan na sang COVID-19 vaccine kag ginaligara gikan sa Chinese pharmaceutical company nga Sinopharm. Inaproba na sang Food and Drug Administration ng FDA ang Phase 3 clinical trial application sa Johnson COVID-19 vaccine. Sino kay FDA Director General Eric Domingo, ang Johnson COVID-19 vaccine amo ang gin-develop sang Johnson & Johnson kag sa karon pending pa ang Sinovac kag Clover. Ginklaro lamang ni Domingo nga ang pag-aproba sang trial application hindi makagarantiya nga ang Pilipinas makakuha sang supply deal sa nasambit nga bakuna. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time detalye sang balita international, sports ag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. At online mga ka-aksyon para i-recognize ang aton sining mga ka-aksyon nga nag-monitor via Facebook Live sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Check naton aksyonan ang comment section kay may mga additional kita diri nga greetings nga nagsulod sa aton sining computer. Good evening lang kay Veronica Santillan Manukan, Merry Christmas. Madamo gid nga salamat. Kay Miguel Nambong, good evening Action Dale kag Ann, advance Happy New Year. Madamo gid nga salamat.
And si Mama Jocelyn Arisivita Olak nakatune in naman karon nga Tuesday night. And Araman Sarbia Jonathan Aksyon ana nga malipayon matapos nga nabalik ang iya sini nga wallet action an. So madamo gid nga salamat no kay kahit pa paano may mga honest action an nga mga tawo nga nag-exist despite sa ginapangatubang naton subong nga sitwasyon kag COVID-19 pandemic. Agree? Agree. Sige And of course, si Sir Lito Secondes, mayong gabi Action Day and Action An, Advance Happy New Year. And si Ma'am Nan Net, mayong gabi ida. Si Ma'am Nan Net, mayong gabi ida. Sige, thank you so much. Si LW Prudente, nga nakatune naman sa aton sininga pagpangalagad. Good evening, watching from Bayawan City, Negros Oriental. Bayawan. Bayawan. Ano ba ako? Bayawan City, Negros Oriental. Okay. And Prudente family by the way, dira sa may Don Salvador Benedicto sa Mercado dira. Good evening dira sa inyo. Si Sir Michael June Season, good evening Action Dale and monitor from Chatu Elise Paranaque. Ano Elise? Chatu Elise Paranaque. Salamat. Don't know kung sakto ang pag-pronounce naton. Pag-meet lang. Sang sina nga mga tinaga. Good evening lang kay Sir Michael June Season Action An. Ay, ubos na. Sige, keep your comments coming mga ka-action sa aton sining Facebook Live and tingon naton nga basi makabalik pa kita in a while. Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good evening. Blessed evening everyone. Sige, mayong gabi mandira sa iyo Ma'am Joy Ilon Amoroso. Sige, standby na para sa dugang pang mga updates kag balita. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us.
it should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan sa lahat. Sa detalye sa aton balita international, nag-umpisa na ang Phase 3 clinical trials sa gud may baluan ang safety kag efficacy sang COVID-19 vaccine candidate nagikan sa American biotech company nga Novavax sa US kag Mexico. Subong man ipaidalomon sa pareho nga trial ang vaccine nga ginatuwag NVX-CoV2373 sa United Kingdom nga may 15,000 ka mga volunteers ang na-recruit. Sa US kag Mexico, ang bago nga trials lakipan sang 30,000 ka volunteers nga nagaedad sang 18 pasaka. 2/3 sa participant hatagan sang vaccine kag 1/3 ang placebo. Wala sa ila ang makahibalo sa duration sang trial kung ano ang unod sa injection nga ila na baton. Aksyon Balita Evening Edition. Sa sports balita, papanaugan sa NBA si Philadelphia 76ers President of Basketball Operations Daryl Morey sang $50,000 bangon sa pagbaylar sang anti-tampering rule sang liga matapos nga nagpost ni sang minsay hangot kay Houston Rockets shooting guard James Harden sa social media. Si Morey ang anay general manager sang Rockets ang sadto nagpagawas sang spekulasyon angot sa trade ni Harden kag nagpost ni sang Desyembre 20 sang memory ang sa accomplishment sang anay MVP sang 2019. Gindelete na ang amo nga tweet. Aksyon Balita Evening Edition. Kag sa aton balita entertainment, ginpasalamatan sa actress nga si Kim Chu ang boyfriend sini nga si Sian Lima. Sa mga litrato nga gin-share sa Instagram sa Boracay nag-celebrate ang actress ang Pasko kaupod ang iya pamilya kag si Sian. Samtang nagpasalamat ang actress sa kay Sian sa pag-upod sa madamo nga miyembro sa iya pamilya kag pagtuman sa iya handom nga madayon ang plano nga bakasyon. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 39 Aksyon Radio Philippines Standard Time inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Desyembre 29, 2020. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day la Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,